Sa number 7, motorcycle rider biktima sang hit and run. Sa lakyan nga nakabunggo, nakuhaan sang picture. Patay si Absil Castillo sa Hacienda Carmen, Barangay Granada sa Bacolod City matapos ginaligar nga na hit and run sang isa ka auto sa crossing sa Bacolod City, Negros Occidental Economic Highway sa bahin sa Barangay Granada sa Bacolod, Domingo sang kaagahon. Sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Ramel Sarona, ang pamuno sa Traffic Enforcement Unit, sakay sa iya motorsiklo ang biktima halin sa Bangga Bagol kag pasaka sa Barangay Granada. Ang auto naman gikan sa Barangay Granada, paliko patalisay. Sa investigasyon sa PNP, paglabot sa lugar sang insidente, nabungguan sang auto ang motor gani naglabog sa igad sang dalan ang driver kag napatay. Ang driver sang auto ang gilayon nga nagpalagyo pero may mga tawo sa lugar ason nga nakuhaan sang litrato ang plate number sang black nga Vios antes ini magpalagyo. May parte pa sang iya nga bumper nga nahulog sa dalan. Nakigangot na ang TEU sa LTO kag ginapangita na subong ang driver nga nagpalagyo sa iya nga responsibilidad. Ang napatay nga biktima may 4 ka mga kabataan.